Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. May 55 ka mga pasahero nga nag-abot sang kahapon kag subong nga adlaw sa Bacolod Silay Airport ang nangin reactive sa rapid antigen test nga ginapatuman sang probinsya. Sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz, ini sila ang gindala sa healing center sa Silay City para sa isolation. Ang 55 sunod sa iya gikan sa nagkalinain nga mga flights, 14 ka adlaw ang isolation pero sa mga fully vaccinated na pulo ka adlaw sunod sa kay Diaz. Sa Domingo, magasugod ang pagpatuman sa executive order sa gobernador nga magahinyo sa negative RT-PCR test result sa mga nagapadulong sa Negros Occidental nga gikan sa mga lugar nga yara sa idalom sa Alert Level 3. Ganitubtob nga mapatuman ini, rapid antigen testing anay nga may 94% accuracy ang ginpatuman sa probinsya bilang mapabakod ang tikang kontra COVID-19. Wala labot diri, ginpatuman man sa probinsya ang 1 flight per airline per day na lamang. Ang mga sea vessels naman tugutan sang 50% sa passenger capacity sini. I think some of them are also glad nga before they reached home naka-warn sila nga mayara sila dala nga virus. So better safe than sorry. All these things nga pangubra naton of course is to protect them. Tigaan natin sila sa treatment dito kay may ara kita doctors and nurses, and kung it's also to protect the family, immediate family, and those who will come into close contact with them.